Exodo, Kapitulo 15. Ang ambahanon ni Moises. Dayon si Moises kag ang mga Israelinhon nagkanta sini nga ambahanon sa Ginoo. Magaamba ako sa Ginoo, kay mahimayaon ang iya pagdaog. Gintagbong niya sa dagat ang mga kabayo kag ang ila manugsakay. Ang Ginoo naghatag sa akon sing kusog kag gahom. Siya amo ang nagluwas sa akon. Siya ang akon Dios, gani dayawon ko siya. Siya ang Dios ang akon amay, gani ambahon ko ang iya pagkagamhanan. Ang Ginoo isa ka hangaway, ang Ginoo amo ang iya ngalan. Gintagbong niya sa dagat ang mga karwahe kag ang mga hangaway ni Paraon. Nagkalalumos sila sa mapula nga dagat. Ang iya mga pinili nga mga opisyales. Ang madalom nga dagat nagtabon sa ila. Naglugdang sila sa kaidadalman subong sang bato. Ang kusog sang imo tuo nga kamot makatilingala o Ginoo, nga nagalaglag sang imo mga kaaway. Sa imo kagamhanan nga pagdaog, ginlutos mo ang imo kaaway. Ang imo kaakig naghingalayo kag nagsunog sa ila subong sang dagami. Naghuyop ka kag ang imo ginhawa nagpahawa sang tubig. Ang nagailig nga tubig nagdulog kag nagtindog subong sang pader. Ang madalom nga dagat nagtig-a tubtob sa iya kaidadalman. Ang kaaway nagsiling, lagson ko sila kag dakpon. Bahin-bahinon ko ang ilang mga manggad. Kag kuhaon ko sa ila ang tanan ko nga naluyagan. Gabuton ko ang akon espada. Kag sa akon kusog, kuhaon ko ang tanan nga yara sa ila. Pero sa isam kapaghuyop, ang dagat nagtabon sa ila. Naglugdang sila subong sang tingga sa makakulugmat nga dagat. O Ginoo, sino bala nga Dios ang makatupong sa imo? Sino bala ang makapareho sa imo, nga makatilingala ang pagkabalaan? Sino bala ang makapareho sa imo, nga nagahimo sa mga milagro, nga ginakahadlukan sang tanan, sa imo mga buhat nga gamhanan? Ginuntay mo ang imo tuo nga kamot, kag ang duta naglamon sa ila. Matutom ka sa imo mga saad. Gintoy-toyan mo ang imo mga gintubos. Sa imo kusog gindala mo sila, sa imo balaan nga puloy-an. Ang mga pungsod nakabati, kag nagakurog sila sa kahadlok. Ang kahadlok naglambot sa Filistinhon, subong sang pagpasakit sang manug-anak. Ang mga pangulo sang Edom ginakugmat. Ang mga maisog sa Moab ginakurog. Ang mga pumuluyo sa Kanaan nadulaan sing kaisog. Ang kakugmat kag kahadlok nagaabot sa ila. Kay ang pagkadako sang imo gahom nagpahimuyong sa ila subong sang bato. Tubtob na kaagi ang imo mga tawo o Ginoo. Tubtob na kaagi ang imo kaugalingon gid nga mga tawo. Pagadalhon mo sila sa imo duta, kag itanom sa imo kaugalingon nga bukid, sa duog nga imo ginhimo nga puloy-an o Ginoo, sa templo o Ginoo nga imo ginpatindog. Ang Ginoo manginhari sa walay katubtuban. Ang mga kabayo ni Paraon upod sang iya mga karwahe, kag sang iya mga soldado nga nagasakay sa kabayo, nagpadayon sa paglakat sa dagat, kag ang Ginoo nagpabalik sang tubig, kag gintabunan sila. Pero ang mga Israelinhon naglakat sa dagat, paagi sa mamala nga duta. Si Miriam nga propeta, ang utod ni Aaron, nagkuha sing pandirita, kag ang tanan nga mga babayi nagwa nga nagasunod sa iya, nga nagatukar sang ila pandirita kag nagasaot. Si Miriam nag-amba sa ila sang masunod.
magkanta sa Ginoo, kay mahimayaon ang iya pagdaog. Gintagbong niya sa dagat ang mga kabayo kag ang ilang manugsakay. Ang tubig sa mapait nga tuburan. Ginpahanda ni Moises ang mga Israelinhon ka naghalin sila sa mapula nga dagat, ka nagpakadto sa disyerto sang Sur. Sa sulod sang 3 ka adlaw naglakat sila sa disyerto, kag wala sila sing nakita nga tubig. Sang ulihi nakaabot sila sa Mara, pero ang tubig mapait sa bagay nga indi sila makainom sini. Gani gintawag ini nga Mara. Ang mga tao nagreklamo kay Moises kag nagpamangkot, ano bala ang amon imnon? Si Moises nagpangamuyo sing hugot sa Ginoo, kag ginpakita sang Ginoo sa iya ang isa ka kahoy. Ginhaboy niya ini sa tubig kag ang tubig indi na mapait. Didto ang Ginoo naghatag sa ila sing pat-od nga mga pagsulundan, kag iya man sila gintilawan. Nagsiling siya, kun kamo nagmagtuman sing bug-os sa akon, ang Ginoo nga inyo Dios, kag maghimo sang ginakabig ko nga matarong, kag magtuman sang akon mga sugo, kag magbantay sang akon tanan nga pagsulundan. Hindi ako magsilot sa inyo paagi sining mga balatian nga ginpadala ko sa mga Ehiptohanon. Ako amo ang Ginoo nga nagaayo sa inyo. Karon nag-abot sila sa ilim, sa diin may 12 ka mga tuburan, kag 70 ka mga kahoy nga palma. Didto nagpatindog sila sang ilang mga tolda sa ubay sang tubig. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang ato naman masunod naman nga episode nga amo ang Exodo Kapitulo 16. Madamo gid nga salamat.